Nakasaad sa Biblia nga ang apostles nga mga persona nga gintawag sang Ginoo kag may katungdanan sa kalibutan nga magserbisyo. Sa malipot nga tinaga, sumulunod sila sang kabubuton sa makaako. Subong nga Kwaresma, simbolo sang debosyon luwat naton nga makita ang mga apostles nga nagapangalagad. Subong nga aga, isa sa ilang makilala tana. Mga kapuso, diin man kita dalon sang panahon, wala gid nagakadula ang debosyon. Sa sini nga pamaagi, may uyatan kita nga paglaom, ilabi na sa pihak sang kadulom. Isa ka devoted apostle sa simbahan ng aton bisita, subong nga aga. Kamusta hunta ang kasakuon nila, subong nga Semana Santa? Maayong aga, Sir Jeffrey Canila, welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Mayong aga man mga kapuso sa mga nagalantaw subong nga aga. Kamustang pangabuhi, sir, sa tunga sang COVID-19 pandemic? So far, na-experience namon ang pag-pandemic. Maayo man kay tungod level 1 na subong ang pagsinalayo namon sa amon nga barangay kag sa among pamilya, maayo man. Sir Jeffrey, ano nang preparations mo kay Holy Week na naman kag mangin busy na kamo sa church activities? So far, Lenten season is fast approaching. Ginapreparahan kinamon sa amon nga bugos nga pamilya ang ginatawag nga Kwaresma tungod kay amo ini amon nga panigadon kag ang amon nga pag binuligay sa among pamilya in behalf sa IFI or Iglesia Filipina Independiente. Let us talk about your devotion as one of the apostles. Pila na ini ka tuig and paano gid nag-umpisa, Sir Jeffrey? Since 1987, 13 anyos ako. Gimpokaw ako sa akon nga lulo tungod kay kulang ang isa ka apostoles sa amon. Ako ang napilian nga mangin apostoles sa amon nga karo kay may karo kami nga apostoles Last Supper. So ginpiprahagin na akon ini for how many years? 35 years na. Anong maayo nga nadulot sining imo devotion sa imo kabuhi, Sir Jeffrey? So far, I have already experienced tatlo ako kabisis nga na-aksidente. Blessing man nga naging apostoles ko, kag gingiyahan niya ako sa mga aksidente nga naagom ko sa akong kabuhi. So dako gini nga pribilehiyo sa ako nga bilang isa ka apostoles. Please refresh our minds kung ikaw isa sa apostles, ano ang imo role? Anong ginahimo ninyo kada Semana Santa? Sa akong experience yan for 35 years, Sunday to Sunday, ang amon nga pag sa ulog nga gitawag nga Kwaresma, Domingo de Ramos ang una, so naga-procession kami, nagadala kami sa Palma. At the same time, Lunes, Martes, Miyerkules Santo, nagasimba kami kag Wednesday, Tiniblas, Huwebes Santo, Biyernes Santo, nagalibot kami kag nagaupod kami sa mga karong naga-procession kag Sabado de Gloria amo ang inatawag nga ang mataas nga puasa. So kami mga apostoles nagasimba kag nagabindita kung ano man ang dapat idulong sa simbahan. Kag sa last nga Domingo de Pascua naga-procession kami kag nagasimba kami sa mga upod sa mga apostoles kag mga birhenes. For 35 years nga pag-serve, can you share with us your most memorable experience? So, for 35 years, ang memorable experience ko gid nga hindi ko gid malimtan. So 5 years ako nagapanaad, naga-procession kami. Kag ang hindi ko gid malimtan kay wala kami tsinelas alin sa pagsugod sa pagprocession libot sa pila ka kalye sang Iloilo, sang syudad sang Iloilo padulong sa among nga simbahan. So amo ang ginatawag nga sakripisyo ginatudtuod kay tiil kami, so masakit, biskan masakit sige lang gihapon kag kun adlaw grabe ang init ang amon agyan. So amo ang ginatawag nga pagpanaad sa ginatawag nga Kwaresma. So ang mahambal ko lang sa mga kapuso,
Aglipayan man o kon Romano, celebrate gid naton ang ginatawag nga Kwaresma. Dako gini nga pribilehiyo sa aton kay bisan sa isa ka tuig amo lang nila aton nga bulan ang aton nga ginasaulog ang ginatawag nga Kwaresma. Pagpamalandong gid naton sa aton nga tagsa-tagsa sa aton pagkabuhi. Sir Jeffrey, salamat gid sa pagpakigbahin sang imo nga devotion. Thank you very much. Salamat gid Kate, kag salamat gid sa mga nagalantaw, sa mga kapuso sa sini nga programang GMA. Duga nga impormasyon ka good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.